Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa Ang inyo? permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot pagidaw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Bis kaan may COVID pa tapos lang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila,
Manisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab libre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Pa-message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mangbulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents, Time, las 4:16 na Sabado, subong. Ba, ika-124 nga Negros Revolution Day. Karon nga adlaw, may mga kaiwatan sa Kapitolyo. Makasaysayan man ang revolusyon sa Negros Occidental. Kamusta ang aton mga kauturan sa palibot sang siyudad sang Bacolod? Kadasig sang pagkalapulak sang mga numero sa kalendaryo. 50 kaadlaw na lang Pasko na. 57 días na lang saylo na kita sa tuig 2023. Morning. Ba wala opisina kay Sabado karon nga adlaw. Kung nagtuon ini sa iban nga adlaw sa gihapon non-working holiday ang Pizza 5 sang Nobyembre. Aber, kamusta ng palibot sang syudad sa Bacolod? Kamusta na mga merkado? Kamusta ng hinakpotay sang basura dire sa syudad sang Bacolod? Balita sa Patol. Aber, updan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Ang laragway sa mga dalanon sa siyudad sa Bacolod. This time, Action Fred, masyado pagid ka tawhay, no? Although medyo madalog jutay, kaya tupa ang manipis gid lamang nga pagtaliti Action Fred, especially if you are passing through sa dalan sang Lacson. Subong sini, liko kami Action Fred ni Action ninyo. Going naman kami sa Burgos sa public market. Medyo basa man jutay, no? Ang dalan sang Burgos. So, sa ato sini nga mga kauturan, extra gida nga paghalong. Nalabihan namon, may pila ka mga street cleaners na Action Fred ang nagapanilo along downtown plaza
and ang ibang diri action na Fred, gatipon man sa basura. Ang basura, of course, sa pagpamangkot, raw, kitaon man diri sa may tubang YMCA, may basura nga wala pa na pick up action na Fred, no? Pero base maguruan daw, ma-pick up na ni sa IPM. Try taman, karong kundi Sabado subong, the best ka magluto. Ang sa inyo pagluto, at least may idea naman sila, Action Fred, bala kung pila ang na presyo, no, sa mga nagapunang isda diri naman sa area sa Burgos public market. Kaya may mga pagbago-bago man, especially nagahilapit naman, Action Fred, ang adlaw sa Pasko. Di magdiro-diretso ba lang may pagbago o kung maintain nila o kung i-check ta ni karon Action Fred kung wala sila na ang presyo man sa mga isda. Halos wait gani nagka-preparar Action Fred sa sining tiniyon, pero may spunta to, may ara naman ng halos ng mga ready sa pagbaligya, no, sa isda kagang iban Action Fred. May na-display naman, PC check ta nibi kung bala pila ang presyo sa isda kag kung ano mga available. Si Migo, pre, pila subong ang presyo sa isda sa inyong lahat. Oo. Pre, pila anong mga available tahan? Marot, aloy. Oh, pangros. Oh, ang matan mo 200, marot 200, aloy 200. 200 yung bang siya? 200 man. 200 na lang kalabanan, no? Oo. Amni Action na Fred, no? Ang pila ka mga availability karon sa isda diri sa Piak, may matan man, may bangros, may araman diri Action Fred tilapia si Sir. Sir, good morning. Tagpila subong ang tilapia subong, Sir? 160 na, Sir? 160. Ang guwapo to, Sir. Ano itong isda to? Ang limusan? Oo. May limusan man ni Action Fred. Ipamangkot na bala si Sir. Taga pila ang limusan, Sir, available? No, 350 na, Sir. Wow, 350. Kampiyon ni siya, Action Fred. Amo nang paboritong ginapangita ng kalabanan mo. Ang locust na, by the way, Sir? Locust 250. 250. Action Fred, no? So, for amo ni ang mga available pa sa karon. Dire man ba si maguro adlaw, Action Fred? Ano gani nang ginabuhat sa mga subong, Sir? Asuos, tagpila ning asuos, Sir? 240. 240. Sige, Sir. Thank you, Sir. So far, Action Fred, no? Amo ni ang pila ka mga sitwasyon kay halos kaparehas, may bangros man gagmay. Ang ibang diri halos mag-umpisa pa lamang, Action Fred, sa pagbukas, no? Sa ila sini nga mga baligya. Amo ni nga ginahakot kagina, pero isa, duha, tatlo, apat, lima pa lang. Pero ang kalabanan sarado pa ni Action Fred. So kung amo ni ang pila ka mga sitwasyon, no? Kag ang presyo karon sa mga isda available diri man sa area sa Burgos public market. Ang observation sa patrol kag ang presyo sa merkado, Action Fred, ginadulong man sa inyo sa Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo ni ang kape. Ninyo bugina ini si Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Mga presyo sa merkado. Pili kamo kung ano ang luyag ninyo lutoon karon nga adlaw Sabado. Ga tilipon-tipon ang pamilya, kinahanglan medyo malamit-damit man nga pagkaon ang ibutang naton sa lamisa. Kamusta? Ako daw tula ang ginapulo pangita ko.
tula nga manok bala. Tapos baklan mo kapayas ng gahuluhag poked. Hindi ko kasaw sang ibutang mo kapayas sa luluto na. Luya ko ng hilaw-hilaw, giblang nga garagumo gid siya. Pagkatapos baklan mo paitan, dahon katumbal, sos sa pagkanamit. Amo na ginapulo pagita sa ginawa ko. Inang pagbakit mo, gaaso-aso pa bala? Baw kadamit higupon sang sabaw. Namit na kung may talang-talangan ang kamot mo. Sulusog ba kabuyon baboy abya? Bakal lain, portis pagkanamit. Isulusaw-saw mo sa sinamak, aragay. Pagkatapos ang ga-serve sa imo, ga-kiay-kiay, gigayum-yum, ga-short slip-out, gagwapusod, okay na. Ayos ang pamahaw, karon nga kagahon. O bangon ron. Ano pang ginabarikotot nyo? Bangon. Uy, labay mo na nga ako. Nami bala, magbangon ka sa kaagawon. Tapos mo pangamuyo, rikta ka dayon. Panilhig, tanan-tanan nga trabaho sa sulod sa puluyan. Ako na muna ya. Labi na ko nula trabaho Domingo, pagbugtaw, tigang dayon. Panilhig, tanan-tanan ko may panghugas pinggan, panglaba, diretso sa Burgos, pagbalik pangluto. Amo na yung nagawian kalawas mo bala. Kanami, pero no? Nang aga pa bala, pulo pagsik ng lawas mo. Ato ka na sa Burgos to, kagahon pa lang, pili ka na pamahaw, pag abot mo sa balay mo, luto ka, pagbugtaw, sos, ang kabataan na, adlaw na daan kabugtaw na, pagbugtaw, plastado na ang lamisa. Amo na ya, ang manamit nga trabaho. Galing kay kung tingadlaw, Lunes at Sabado, kagahon pa kita. Galumpat pakadto dire sa Waragwagan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Base Ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, una gid siya, gamonitor niya nga pita, salamat gid. Kay ETG Hilarso, morning, monitor lang sa Purok Matahom, Tango, Bacolod City. Gakapi-kapi, gamonitor. Kay Noel Amar, morning kapita, may dala nga hot pandesal. Wow, kanamit ba? Kay Doy Arthur, good morning man. Tamyaw ko lang pamilya Dison, kag Dihada, pamili. Salamat gid. Wala sang anuman. Kay Junale Ninyal Dick Repito, good morning. Tamyaw ko kay RR Joy kag Edgar Cepeda, Julio Siles, Jan Dexter, Kit Macariula, Karin Guzman, Lager Diquilia. Subong man ba? Ari na. Si Milili Oligo, morning. Tamyaw ko ba Ma'am Balisa, Star, kag Doc Matbayo, Jinke de Alagnon, Noel Amar, Alex Montisa, kag Boss Lito Baba. Kay Pelikula Kalsado Susa. Nagpalamati 6th Street ko no Tiga 6th Street na good morning. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning man. Kay Carminso Siason Biboso, kapita, dire gapamati sa Barangay Abuanan, Siyudad Sang Bago. Sige. Kay Buriring Ordonyo, tamyaw ko kay Dennis, kay Ami, kay Chay Chere, Choy Biloy, Octavio, kag Elsa Dorimon, kag pamilya Ledisma. Dinabida sa kay Chay Dilia Ledisma. Salamat gid. Bao si Jinky de Alagdon, ari na siya. Morning kuno kay Arthur Jeff Villasor, Banisa Mayo, Doc Batmayo, Mama Lulit de Alagdon, Papa Joe de Alagdon, Alma Uligon, Noel Amar, MJ Season, kag pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, halin sa Arizona, USA. Ba si Andrew Juanites, aga pa. Andrew, good morning. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning. Tamyaw ko'y nablos ko sang happy birthday kahapon si Toto Biloy sa Barangay Estepania. Kay Toto Biloy da, belated happy birthday kahapon. Si Banisa Mayo, ari naman no, happy Friday ko no, sa ila dito.
sa atundi Sabado. Bugtaw na. Tamyaw lang ang iya sinhinablos sa Germany. Si Archie Alvarez kag pamilya ya sa New Zealand. God bless. Salamat gid. Wala sang anuman. Kay Art Tandoy, good morning. Monitor kami dia sa Sinda Panggulayan, Central Maaw. Taga Central Maaw, good morning. Si Judge Nap Yaman, tiga bugtaw na ni. Kay Betty Lau sa Binalbagan, good morning. Kay Reuben Tampos kag Bob Rancia. Stoto raw lalibuga, galadlad nga na pamahaw mo nas dalom. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Dira kay Jusing Tupas, kamusta ka? Dira sa Barangay Sumag. Kay Ana Diaz sa Purok Balulan, Bago, good morning. Kay classmate ko, Ipren Pumpirada, kag Nets Alarcon, good morning. Marlon kag Lagrimas Reyes, ga monitor man ni. Dilag pamilya sa Sumag, Belmonte pamilya sa Purok Riverside sa Sumag. Kamusta da si Philip Bilisa sa Murcia? Si Pare Kinit Pabundugay, wala kami kitanay ba? Kay Marvin C, kay Johnny Hidalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilia, gabugtaw na ni. Kay Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Si parang Estoy Querido ga walking ka na. Ariglado Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:30 na. Oy Sabado subong, wala kita libre nga medical check-up. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malab. Bilog nga Mindanao, ang bilog nga Visayas, Palawan, upod na ang Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro, partly may mga paggulugalom ang kalangitan, may panalagsa nga pagtupa sang ulan, thunderstorms bangod sang localized thunderstorms. Medyo may ara pagkanay-kanay pagmulumadlos ang aton sini kadagatan. Kamusta na ang halit ni Bagyong Paing? Nagsaka na sa 154 ang nagkalamatay, 35 ang missing. Tugas ang bagyong si Paing, pertimato ka pagkalapad nga klase bagyo na. Gindalasa igid ang halos bilog nga pungsod Pilipinas. 40 milyon man ang halit sa aton mga pananom kag subong man kasapatan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:37 na morning da sa mga kauturan naton kay Salvador Tanalion gainom sa native cafe kono. Morning lang kay Sophia Angel Tanalion, nagamonitor sa Pontevedra with Love. Ba, si Primo Dan Halico, aga pa siya. Primo, good morning. Si Primo Dan Halico, membro ni sang missing ko, wala ba? Kay Richard Balayang, good morning. Nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Si Imbong Jo Campo, nagapreparar para parade sa Bago. Oo, gali. May parada giman tuod sa Bago, gali. Kay nagadumdum kita sang ika-124 nga Negros Revolution Day sa Kapitolyo, subong nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38
34 na. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3 ang pambansa. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton.
Ang monkeypox virus ang sarangman mapasa sang nagabusong nga hanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tiol nga kinahanglan o kon bulutangan sang infectious waste materials nga nahamtang sa Handumanan Public Cemetery, Siyudad sa Bacolod. Suno kay CDR-RMO Head Dr. Ana Maria Laarne Pornan, ini nga pasilidad ang gamiton kuno sang syudad para disposal o kon ululaan sa nga makahalalit bala nga mga material nga delikado para sa ikaayong lawas sang publiko. Pareho sang kagamitan nga ginausar sang CHO kag DRRMO personnel sa ila operation batok sa COVID-19. Ginpasiguro manipurnan nga mayara sa nagakaigo nga safety measures ang amo nga pasilidad, labi na nga ini ang napahamtang sa sulod sang sementeryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Anano ang iban nga dalagko nga mga balita baw ang DSWD porte ang dipinsa sa isyo nga antes kuno makakuha ayuda isa katambak anay ang mga requisitos. Porte galing kon hindi mo pag istriktohon ang biltada sina makadto gyapon sa mga head kag personnel sang DSWD. Dawla ka butangan no sang lawas mo bangod sang mga reklamo wala kadtoo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na kay Evelyn Pamusino. Good morning. Dira kay Marciano Bugaay. Ga-monitor ko dia. Woodstock Subdivision sa Barangay Tangob. Sige. Taga Tangob, good morning. Kay Julpa Caritatibo, good morning. Tamyaw ko lang Bindol Family, Rolando Kulot Caritatibo, Clint Cyrus Galas, sang Barangay Robles, La Castiliana. Taga La Castiliana da, good morning. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Anano ang pila ka dalagko nga mga balita sa nasyonal baw siling ni Presidente Bongbong Marcos ang nagkalain-lain nga talatapan sang gobyerno hatagan nyo sabat ang impleksyon o kung pagsaka sang presyo sang mga balaklon. Padayon kuno ang paghatag suporta sa gobyerno sa mga sektor nga apektado sa dako nga pagsaka sang presyo sang balaklon. Pagi sa ayuda pareho sang conditional cash transfer kag fuel subsidy ti siling ni Bongbong Marcos padayon pagatutukan sang gobyerno ang inflasyon kag ang kabangdanan sini. Puwerte ti ang pagsarurot sang piso sa dolyar amo gani nga ang KMU nagasinggitan gid nga dapat 1,000 ang wage increase bangod sang hindi na maintindihan karon nga presyo sang balaklon, inflasyon kag ang pagsarurot sang presyo sang balor sang piso kontra dolyar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Morning sa aton mga kauturan sa kay Marciano. Good morning da. Taga Gimaras,
Bao nagapatamyaw ang taga Gimaras. Good morning kuno. May landa nga pag pulo pamati sa Gimaras. Kay Ana Diaz ang Purok Balulan Bago. Good morning man. May lang nga, upod-upod lang kita kung kagahon duludugsing kita. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Kay Ryan Bilio, good morning man. Kay Nimpa Ibanez ang Barangay Tangob, good morning. Taga Tangob, mayong aga. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos ni nga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Pasalamat din nga impatigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council.
Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga Nasatak na las 5, timing gid. Kapi kita. mga cook na nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Pasudlon tang report anay sa pursa sang aton kapulisan nagpakilala nga abogado kag force multiplier nga nadakpan sa entrapment operation ginpasakaan na kaso sang Police Station 8. Police Balita. Detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Friend. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginpasaka na kahapon nga adlaw sa Police Station number 9 ang kaso usurpation of authority, extortion, kag kaso kag coercion batok sa persona nga nagpakilala abogada kag miyembro sang force multiplier nga ginkilala sa kay Julie Lacson, 41 anyos nga pamuluyo sa Puro San Sebastian, Barangay Sumag, Sini Ciudad sa Bacolod. Kasunod din Action Friend sa reklamo sa isa sa mga miyembro sang LGBT nga si John Mark Limon, 30 anyos pamuluyo sa Puro Lacson, Barangay Dulao, Ciudad sang Bago. Sunod sa palayag sang biktima, ngayon siya ang ginkilkilan, kaging kuhaan kwarta sang suspitsado
kag pinakauli nga ginapangayo niya 30,000 pesos kabaylo sa pag-release sang iya sini live-in partner nga napriso sa BJMP sa kaso nga illegal possession of prohibited drugs. Bangon sini nagdesisyon si Mark Libon nga ipatakop si Johnny Lee Lacson rason kung nga naging kasa ang entrapment operation sa Nobyembre 3 nga nagresulta sa pag-aresto sa sospechado nga ara karon sa custodial facilities sa police station number 9. Ang biktima natin ng LGBT kay partner niya. Tapos ang iyan customer niya nagpakilala na isang abogado. Abogada. Okay. Kaya nang nabalaan niya na muli yung ating na partner na itong LGBT sa ng BGMP, sabi niya matutulungan kita dyan sa legal matters. Mayroon siyang ginendra sa pangalan na pwede makatulong. Then, nang gabi na yun, binigay niya yung messenger, bali nag-feedback na siya na okay na. Tapos nangingi siya ng initial na 5,000. That was in July end of the month yata. Tapos, the following day, nagkita sila kaya wala na siya ganong amount, binigyan ng 1,000. Yun ang promise na para i-release yung kanyang partner sa loob ng BGMP. Then, I'm goes by na between July until today. So, mga transactions sila nakita dito ni Sigis regarding sa amount. Hindi naman nakam up ang ganong pera. So, hinihingan siya ng 30,000 para sa release ng kanyang partner. Which, na-decision na naman yan. Actually, malabo na talaga yan. Kaso lang, nagbakas tali siguro. So, hindi naman totoo na mayroon siyang kilala talaga. Ginamit niya lang. Tapos, until finally, na muna, na dahil hindi niya kaya na yung amount na nag-dinig sa police station 9 para magiging ng tulong sa amin at nagkandak ng instruction back to suspect and luckily, nahuli ko natin. Ano sir ang ining complainant sir? May live-in partner ni nga na priso sa BGMP. Anong kaso sir? Yeah, sa 9165 din lang. Actually, na-decision na yan eh. So, tapos nga ang kaso niya dito. Mag-appeal ng sabita, pag-appeal na dapat sa lower court. Pero si, muna yun, nangako na nila pagkilalang abogado, muna, siguro na kaya pa rin sa labas. In-explain sa money. Master Brad, si Police Captain Ron Del Tapang, ang hepe sa Police Station number 9 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita wala sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na kay Angelo Alijo. Good morning. May lang pagpamati. Kay Mario Olvido Aquisa, mga pita, tamyaw ko si Doni Bico Sani Kag, si Dako Sangasinda Adila Barangay Lantad, Silay City. Ba, si Utay Benedicto, ari siya niya, tamyaw lang lihog sa organizer sang basketball tournament sa Barangay San Jose Sipalay, upod sa mampisa namon nga Barangay Kapitan Marlon Bibing Canillo, Ares Agda, Hurdan Pamili, Romeo Canoy Kaga, iban pa. Si Jubal Trinidad Bao. Jubal, good morning. Kay Bing Bagatila, good morning man. May lang pagupod sa ato na. Kay Milbin Piñapel, ara man siya. Kay damo ang ginpadalay. Kay Elvira Hilogo, good morning. Subuman kay RJ Galinggayo. RJ Galinggayo, good morning. Pangapita tamyaw si Renato Haranilia, RJ Galinggayo. Zane kag Arhilo Galinggayo from Hacienda Macamig, Barangay Ilopez. Kay Milagros Morales, gamonitor kami ni Edgar Morales sa Barangay Maaw. Si Evelyn Sinauno, gamonitor kami dia. Nila ni Hulagay sa Purok Gaisano, Barangay Alihes. Kay Arwin Lukdo, kay Arwin Losio, good morning. Nagamonitor sa Karabalan. Si Dante Makilan Araman, subungman, dira sa La Castillana. Kay Richard Evangelista, good morning. Mangkot lang ko, madayon ang brownout. Kay Diding Alohaminto, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Balik ako pagkatapos ini.
Ang mga grupo sang cells nga ginatawag islets sa sulod sang aton pancreas may ara sa mga beta cells nga amo ang nagaprodusar sang insulin agod ma-regulate ang pagsaka sang blood. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na kasi sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan kay sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Lupangita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan kay sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon.
Kaya ang akong stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling po simbagi kamo perme yung Sabado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namo. Diri kita. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw 38-29. Una nga bula resulta 38 kag 29. Second draw 19-1. Ikadua nga bula resulta 19 kag 1. Third draw 30-16. Ikatatlo nga bula resulta 30 kag 16. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 21,436,089. Baw, may isa ka milyonaryo. Naka-jackpot siya sa 645 suloy agad. Jackpot 21,436,089. Pamati sa kombinasyon. Base ikaw ang nag-jackpot sang 21 milyones. Kombinasyon in any order 16, 13, 2, 19, 11, 7. Kombinasyon sang 645, 16, 13, 2, 19, 11 kag 7. Okay ka? Jackpot ka? Okay, saylo kita. Sa 658, baw, dako-dako na ang jackpot, 186,415,948. Ang jackpot, 186,415,948. Kombinasyon in any order, 44, 36, 10, 45, 50, 52. Resulta sang 658, 44, 36, 10, 45, 50 kag 52. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Kay Alma Gonzales Posisyon, good morning. Ga monitor always sa barangay Mansilingan. Taga Mansilingan, good morning. Kay Roland Guarino, morning. Sa Paglaom Village Boy, Kagnining Guarino. Tamyaw man mga chikiting si Maisha, si Mabirek, si Demi, si Myra, si Mara, kag Sky. Good morning da. Sa kay Rimar Beranyo Lingoste, morning. Nagamonitor sa Barangay Hagimet, La Carlota City. Kay Domingo Barnisoda, good morning. Kapita, good morning man dira kay Pili Ason, Renato Sima, Rinaldo Tanan, Barniso family sa Barangay Kabagnaan, La Castillana. Kay Mary Anjuso, good morning. Patamyaw sa Isabela, Pamilya Dioso, Istorya, Bundaon, kag Garsula. Kay Felix Magtulis Villatora, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kag kaagahon. Kamusta ng kapihanda? Si Munsing Syukon ko no, ato sa Amerika.
si Joel Perido ang Bilinda si Jubert Carion, si Mayor, si James Patalagsa, si Bida Tumbos, si paring JC Sindico, Roger Aguirre, Bibitan, kamusta? Si Paricano Rivera, pamasyar ba da? Sila ni Lori Apurado, kay paring Nestor sa Concepcion Talisay, good morning man. Kamusta da? Sa babaw ko do sila, pangapi subong, si Boy Bala, si Dot Sullivan, si Monet Rojas, si Nilson Distrito, si Larry Benitez, si Maral, kamusta? Si Pare Ed Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, si Pulding Hipis, kamusta ka mo na? Dugay nga wala kita magkinitanaya. Pero sa maabot nga mga sinimana, basi kon makapulo pa masyar matada, kay medyo nauluumpawan naman kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Mangkot lang ko sa inyo. May asma bala ka mo? Wala bala untat ang... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion. Kana 426 ang ginigo, 5 patay dito sa Tacloban baw ano nang dawla kita ginadulugan sang balatian. Oo. Puwerte nga pamalatian. Amo na kung kaysa nga halong gid. Pagkatapos proper hygiene gid no. Ang katinlo sang aton palibot kag ang katinlo sa sulod sang puluyan kinahanglanon nato nina no. Dapat gid hindi kita magpabaya sa pagtinlo. Mangin bayanihan bala tagsa ka mga puro kag barangay da, tagsa ka lastret paninlo o tanan-tanan panilig. Kay hindi lang kay kulira ang aton ginaandaman, may leptospirosis pa, may dingge pa, kag-ara pang COVID. Wala pa ya maghalin, gapabilin para magya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na, kay Eljan Cabudillo Paborada. Monitor kami dia sa sitio Amilis, Barangay Santol, Binalbagan. Kay Billy Albay, pangapita, sige si hulat ko ni signal. Kay Juan Cordero, pamahaw ta sudan, linagpang balingon kag kamatis. Baw, dumduman ko sa una, amo nang manamit nga sudan mo. Ang kamatis kag pagkatapos uga balingon, baw sa pagkanamit. Nang gabukal-bukal nga ininit bala. Daw gahigop ka man kaldo. Ay ho. Kay Jose Mongcal Torilla gamonitor sa Binalbagan. Kay Ellen Grace Morante Morning. Nagamonitor siya sa Sipalay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Balik ako pagkatapos ini.
Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako magulang ay Jimmy pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
nagtrabaho dito sa Saudi Arabia, no? Ti ang pila naton ka mga utod ya magapasimpalad gid man ti portito ang sweldohanay dako ya kumparar sa pila ka mga Hong Kong abe kag iban pa ang Saudi daw dako-dako kon maghatag no sang sweldo sa aton mga Pinoy-Pinay nga luyag magpabenturar sa iban nga kapungsuran. Mao, labay man ang akon gapasulod ang Disyembre 40 naman ang padalanay sang mga regalo. Kabay pa nga makabot gid sa mga natungdan ining mga balikbayan box bala. Iban pag-abot sa pamilya bukas na. Ang iban kulang-kulang na. Kabay pa nga hindi ini matabo. Samtang nga gapasulod kita sa bulan sa Disyembre. Ano nga tuig to suna nga nadiskubrihan? Nadiskubrihan amon susporte ato ang mga sulat nga halin sa iban nga pungsod abre na tanan ginpilak sa basurahan ang iban pinanglubong sigad baybay bla sos na bukaran karon. Baw kabay pa nga hindi ini matabo liwat sa buro postal. Grabe, ginapamuksan gali. Pagkatapos, ginpangaboy. Sos gatumpok-tumpok ang mga sulat halin sa iban nga kapungsuran. Siguro, ginabuksan nila kung may mga kwartabla kag iban nga mga gamit, kuwaon. Ti kabay pa nga hindi ini matabo samtang gapasulod kita sa bulan sang Disyembre. Maluoy man kita sa mga utod naton gagapangabudlay sa gwa, todo pangabudlay dito, gapaulipon dito, mapadala sang kagamitan, mapadala kwartas pamilya, kisa buksan pa ninyo. Sila niya ti hindi pwede magpadala sang kwarta kay illegal. Pero kung buksan mo kagwaon, ano panawags na? Kundi pangawat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Dira kay Katibir, good morning. Kay Aileen Soriaga, good morning. Kay Emmanuel Miraflores Cuales, good morning. Watching live sa Sitio Cubay, Inapoy, Kabangkalan. Taga Inapoy, Kabangkalan da, good morning lang. Pasudlon ta ang report sa Bacolod City Hall. Mayoriya kuno sa mga water refilling station sa Bacolod nagproseso na sang ila permit sa siyudad. Detalyo pod kay Action Art kay Hupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Amat-amat nang nagakomply sang kinahanglanon nga mga requirement sa mga water refilling stations sa Bacolod nga sa madumduman ginpauntat ang operasyon bangod sa kakulang sa nagakaigo nga permit. Sunog kay Councilor Calao Puentevilla, base siya pinagka-latest nga datos gikan sa CHO kag Permits and Licensing Division, madamo na nga tag-iya sa mga water refilling station ang sa karon nagaproseso sang ilang mga dokumento. Dugang pa ni Puentevilla, ini nga development ang resulta sa mas ginpasan yung kampanya sang syudad agud maproteksyonan ang publiko batok sa ginakabalakan nga kaso sang kolera. Sabi ang kabayan Action Fred, tigayon naman nga nag-publish sa nga listahan ng Public Information Office o PIO sa ila Facebook page angod sa mga water refilling station nga nakakumpleto na sa pagproseso sa ilang mga business kag sanitary permits. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art tay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Munig da. Kay Emmanuel Miraflores Cuales, good morning sa Kabangkalan. Kay Panoy Siloso, good morning man. May lang pag-monitora. Kay Ellen Grace Morante, good morning. May lang pag-upod-upod sa atong tagsagid kakaagahon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Balik ako pagkatapos ini. Santone Plus Gold. Mas pinalakas, mas pinahusay. Dahil
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Gobernador Lacson, pamunuan ang selebrasyon sang ika-124 nga Negros Revolution Day sa Kapitolyo subong nga adlaw. Balita Kapitolyo. Detalye sini upon kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Pamunuan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang selebrasyon kon aktibidad may kataran sa ika-125 nga Negros Revolution subong nga aga sa atubang sa nga Provincial Capitol Building. Si Lacson ang opdan sa nga mga provincial government officials kag magahatag sa nga mensahe may kantaran sa kahiluwayan nga naangkon sa nga Negros Occidental. May 124 katuig na ang nakaligad. Sa saling aktibidad may araman sa nga pagpermahanay angot sa implementation management agreement sang approve nga sub-projects kaga pag-turnover sa nga barangay insurance program. Angot siri, yari si Provincial Administrator Attorney Rifrado Diaz. And then messages from the governor, special number from NOSA, and then we will have a turnover of checks to our beneficiaries sa barangay insurance program that have been approved ng ilang claims. So, and finally, we will have the signing of the
IMA, or the Implementation Management Agreement between the provincial government and PRDP. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon Marlon Henovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na kay Idilaos kag Nanay Sabel dira sa Victorias. Good morning kay Aileen Suryaga. Good morning. Good morning kuno sa Banayada sa Don Salvador sa Barangay Pandanon. Si Aida Alunan, morning. Advance happy birthday kay Roberto Alunan Parabuas. Nobyembre 6, tamyaw ko mga kanday Rodolfo Rinaldo Alunan, Alan kag Lourdes Villarite, kag tanan nga taga Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Gamonitor man sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Okay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand kag Aksyon Radio! Sa maulanong na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag iban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Bawa, ang Pilipinas, ikapito sa pinakalala kon pinatyanay sa jurnalista ang paghahambalan, ang malain kay ang ginpamatay daw hasta subong ang iman wala gid makaangkon hostisya. Gakuan kita, ga upod kita, daw ga upod kita sa mga lugar nga porte ang pinatyanay sa katapo sang jurnalista, sa katapo sang media. Daw ga sunod kita sa Somalia, Syria, South Sudan, Afghanistan, Iraq, Mexico, Myanmar, Brazil, Pakistan, kag India. Porte ba? Ang media o galing kay amo na mo. Galing ko kon patyon mo media, patyon mo isa, bulos na 20. Patyon mo 20, bulos na 1,000. Hindi mo ni mapapas. Sige gyapon, madamo mo ang luyag magtrabaho bilang jurnalista o kon katapo sang media. Sa likod sang medyo kadelikado nga trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Diri anayo, isulod ta na yung pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Pod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, arestado ining isa ka talisaynon matapos konserbihan sa mandamiento de aresto kahapon sa Libertad Public Market. Ining na-aresto ang ginakilala kay Wendell Rondillas, 27 anyos, sang Zone 5, siyudad sang Talisay. Diri kay Police Master Sergeant Ed Bonhumukan, si Rondillas ang ginaresto by virtue sang warrant of arrest for violation sang PD 1602 ukon anti-gambling law. Ang warrant of arrest ang gindisyuman ni Judge Maria Gisela Janina Sanchez Tan, napitsahan October 19 of 2022. 30,000 pesos ang piyansa para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag VCO nga makita
Operation Patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Morning daw no, tamyaw ako no sila ni Roger Burgos, si Mama Yawini Giray Burgos ang Biscom Compound Binalbagan, sa Burgos Family sa San Agustin La Carlota, sa kapihan ni Lolita Binyas ang Paglaom Binalbagan, always good naga-monitor. Kay Domingo Barniso, happy birthday kuno kay Amar Barniso, sang barangay Kabakungan. Amar, happy birthday gid. Kay Nubi Magapan, gamonitor kami dia, sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Taga Don Salvador Benedicto, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Abaw, ulat kita sang dagdag bawas no kuno presyo sang gatong sa masunod nga Domingo. May ara pagnubo, may ara pagsaka. Hindi maintindihan no ang presyo tigaling wala kita sang mahimo, upod lang kita. Kung ano ang panugyan sa pangkalibutanon nga merkado, upod-upod kita. Wala ka mahimo. Kay sila iya ang nagamando sang presyo sang pangkalibutanon nga presyo sang gatong. Magsiling na karon ang mga kompanya sang langis, taas kami 5 ka pisos. Mapanubo kami sa lapi. Hindi maintindihan, no? Daw subo lang o galing nga kon magpataas presyo, perti kadako kon magpanubo ba katiting lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning. Balik ako pagkatapos ini. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at 1,000 piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog.
kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Balitang Bayan numero 1. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!